Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Bacolod LGU handa nga atubangon ang ginaplano sa karon nga kaso nga ipasaka sang grupo sa mga abogado batok sa syudad. Ini kasunod sa ginpatuman nga clamping kag towing sa tubangan sang Hall of Justice sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Magluwas nga kulang sa signages kag pagtala na sang tow-away zones. Ginakwestiyon karon sa pamunuan sang Integrated Bar of the Philippines Negros Occidental Chapter ang pagpatuman sang syudad sang clamping kag towing ordinance. Ginsiling ni IBP Negros Occidental Chapter President Attorney Jerry Liana sa DGCAS Negros nga antes pa man ginpatuman ang ordinansa na plasta na dapat kuntani ang mga regulasyon ilabi na sa bahin sang Gatuslao Street kundi may pending sila nga request sa Konseho sang Bacolod para kuntani matagaan sang konsiderasyon ang mga lawyers nga masami may mga kaso nga gina-attender sa Hall of Justice. Sang nagligad lang nga semana sang magpatuman sang clamping kag towing operation ang katapo sang bitaw sa among nga dalan. Bagay nga nagreklamong pila ka mga katapo sa IBP nga karon nagaplano nga magpasaka sang kaso batok sa mga natungdan. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. handa sila nga mag-atubang sa kaso nga sarang ipasaka sang grupo sa mga abogado. Iya ginpathag nga ginpatuman lamang sang bitaw ang City Ordinance 338 kundiin may mga salakyan kag motorsiklo sa kilid sang dalan Gatuslao nga naga-double park kag nagaserbi na nga obstruction sa dalan. Ilan na iya-right ya kung pag sa interpretation na dapat may amogina strictly amogina depende sa korte kung i-anon gid sa korte na dapat hindi takatuwing kung wala pinta dapat may pintagit. Kay actually pag lantaw ko sa ordinansa pagsugod pa sa ordinansa bag-o to pag-introduce sa may clamping kag towing amo to naging power ang ano na dapat may signage. Okay. So uli na pag-implement na malang taniya subong pag-implement o carry over na lang to sa implementation sang previous sa mga administration na may towing and clamping na suli galing naguba tong towing truck sa ang city na amon subong nag-implement sila. Bukas man ang pamunuan sang bitaw sa mga reklamo batok sa ila. Pero nanindugan man ang pamuno sang City Legal Office nga mga padayon ng clamping kag towing operation sang syudad. Kung maunta-unta ni kung mag-file magit sila, dapat may injunction kung before ta na before ta magsigi towing and clamping kag i-declare gini sang sang court na unconstitutional ni ang ordinansa. Until then, sige implementation. Katapo man si Ting sang IBP kag nahangpan niya ang hinyo sa mga abogado. Pero siya gani mismo ang nag-adjust man sa sitwasyon. Nagapangita man siya sang parkingan sa malayo kag ginalakat lang pakadto sa Hall of Justice kung may hearing para hindi manginsablag sa dalan ang iya nga salakyan. Nico Delfin para sa DGCAS Negros.